practice ang Nakaakson ang pseudonym ni De Jesus amo ang Joseng Batote. Kagkalabanan gid iya diri gina-criticize ang mga American colonizers kag amo man ang pagpanawagan nga ihilway ang Pilipinas. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Maayong hapon mga kaakson, akong inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Mga kaakson, 33 days na lang antes pa man ang adlaw sang Pasko kag 40 days antes ang 2023. Months na naman ang ako ng pagdiriwang parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Diri kita sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinala. Nano bala mga bulubalita ka dapat ninyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalagat. Una gid sa listahan. Atensyon sa tanan. May ara naman sang power interruption nga ginanunso ang NGCP. May power interruption mga kaakson nga patigayunon sa Sabado for 9 hours mga kaakson. Medyo malawig-lawig ni ang power interruption naging schedule sang Central Negros Electric Cooperative kag sang National Grid Corporation of the Philippines sa NGCP. November 26, humalin las 8 sang aga. Tub-tub naman, las 5 sang hapon. Ang rason diri mga kaakson bago ng NGCP ang mga panigayon sang pagkayo sa melted conduction sang gantry para naman sa Bacolod San Enrique nga 69 kV line. Amo man ang ride-on preventive maintenance kag correction sa mga defects sa Bacolod San Enrique 69 kV line. Ang Sineco naman magapaligayon sa simultaneous activities subong ding ride-on preventive maintenance ng TEM-MVA sang Sumag Substation, Hilangban Substation kag mga related accessories para sa safety kag reliability. And of course mga kaakson, pagkapaligayon sila sang replacements ang tatlo ka phase sang mga daan na bala nga mga poste mga kaakson para man nga safe ang tanana kag pagagamiton sa mga feeder lines. And magapaligayon sila sang pagpangutod sa mga kahoy o tree clearing activities. Ang importante, anong area ang apektado sa ning power interruption? Una mga kaakson, ang Sumag Substation na nag-supply sa idalom sang Sumag Feeders 1 and 2. Karbanan gid pa Southern Negros. And atensyon, ang ginaservisyoan sang Hilangban Feeders 1, 2, 3, 4. In short, bilog nga sudad sang Bago. Subot silingon, wala sang o kon may ginanunsyo na paandam na ni sa mga taga Bago City nga may ara sang power interruption na bilog nga Bago City epektado from 8 a.m. to 5 p.m. mga kaakson na. Sa ito naman nga headline number 2, ang moratorium para makaakson sa mga traditional jeepney drivers. Mga traditional jeepney ang ginpalawig pa. Natapos nga ginanunsyo ni Bacolod City Mayor Albi Benitez na wala sang dakpanay buwas. And ini makaakson ng resulta sa pagsinapulupod man ng Land Transportation Office kag LTFRB sa Bacolod City Government Center kaina sang aga. Pero may mga may mga agreement na rin nga dapat nga tumanon sang mga jeepney drivers. Labi na ang mga traditional jeepney drivers. Wala untat biyahe buwas ang mga operators amuman. So tayo yon ang pagbiyahe buwas nga adlaw. Kamano naman kita ginakulang gyapon sa dipasay nga jeepney kay kun ang datos ang aton pagabasihan 173 pagilamang ang modernized jeeps dari mismo sa Bacolod City nga nagabiyahe sa 20 ka mga ruta na ginapaabot pa by 2023. Kamo ni ang mag-abot ang dugang nga masobra 1,000 ka mga modernized jeepney mga kaakson kag ni mga flyover o kon magabiyahe na dari mismo sa may dakbanwa sang Bacolod. Kung nga daw hindi ni nila mapersang traditional jeep, base kulangon tadi sang salakyan sa Bacolod la.
Sa ato naman nga headline number 3 mga kaakson na dikto sa may syudad sang Escalante padayon sa gihapon nga ginapangita ining suspect nga nagutrab gini sa liogo sang kag sa ulo sining isa ka 48 anyos nga amay sa area sang Sitio Lower Lunay, Barangay Mabini, syudad sang Escalante. Ang suspect sa likod sang sining nga krimen dayon sa gihapon nga ginapangita sang mga kapulisan. Ang motibo sini baloon diri sa gihapon sa ton nga pagpangalagad. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Balita naman gikan sa Bacolod City Government Center, pagpahamtang sang Barangay Sanitary Inspector ay ginapangabay sa Bacolod Sangguniang Panglungsod. Sa ato naman ng mga balita, National Presidente Marcos ginmando sa DNR sa pagpabakod sang regulatory power sa small kag large-scale mining sa Kagpesa kagaboytis infa nagpirma sa Strategica Partnership Deals sa duha naman ka mga Japanese companies. Norteno do tanan nila nga foreign countries. Aksyon John Diaz. Balita na tatas. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa ating pagpangalaga din ng Action Reports Afternoon Edition. Martes kita nga presentation November 15, 2022. Subong hapon liwat na magkita mga dulong sa inyo sa pinakamabagong madalag ko ang mga balita. Karatipon sa aton mga Action Unit Reporters, aton Action Correspondents, handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga balita. Sa akin anda na kong inyo alagad sa kahanginan Action John Diaz. Welcome na welcome diri sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:12 na mga ka-aksyon. Dugay-dugay lang, balikan to lang kay mga commercial gap kita anay. Pero antes pa man ang tanan na mga ka-aksyon, diri kita kay importante niyo. Mga ka-aksyon, gusto nyo ba na panamito ng adlaw nyo? Umpisan mo ang aga. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man. Action Radio Philippine Standard Time na 5:13 na. Pagbalik nato ng observation reports ng patrol diri sa gihapon sa Action Reports Afternoon Edition. Stand by. Laging constipated? Amo na po, nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay. Teka, kamusta man? Ako na would like, mayara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na daso, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela.
primary kag secondary kam na. Full bugtaw. I-records ang kinanglanon nga makapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanakit. Update mga siya. At matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga kasi kung makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod. Nga idol kong Aksyon Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio. Maskin gubauna na, nakabati ko na. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay kong Fred sa lang ang kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong tanan pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghurag? Antes pa ng mga balita, balo nato na rin pinakuling sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod sa Bunggid lamang hapon po nato ng atong patrol. Ato naman nga Navarra Patrol with Action Zil Minardo. Action Reports, Afternoon Edition. Action Zil, mayang hapon. Action John, good afternoon. Good afternoon. Yes, kanami sa ngatan sa mga Chem, Action John. Naglili ko gani kay Nado ka maayo gid sang panahon ta? Gani, no? Basta namin ganing Chempo, damo kita may makitaan sa dalanon. Hasta. Sana all.
lamang man sila. Oh, kung gaulan ka kuribong Kung naming tiyempo, damo ka man. Kalagaw. Oh, damo man makapanami isang modo mo. Sana Tara sa may dalan sang Rizal kag Rizal San Juan no kun dyan makita naton damo no sang mga salakyan amo ini oraso so to moderate ang lakat sang traffic caution dyan no kaya timan ang salakyan madamo na so may pedestrian padri sa tubang gid sang police station 1. So, ang lakat ng sininos sang salakyan, may hinay lang, lakat sang trapiko, siniaksyon dyan. No, kag subong nga hapon, sa sambitan na, mayo man ang aton sining panyempo. No, kag ka namin sang huyot sang hangin, no, medyo mabaskog man aksyon dyan, subong nga hapon. Kag chikera naton diri ang mga pahigaron sinisang dalan, no, kay madamo-damo na gid ang mga food cart nga ari diri going sini aksyon dyan, no, dito sa may SM Mall action dyan, sa pahigaron, sinadiri, na may diri, sa may tubang, sang, akong sa may kilid, sang bongbong, sinikang sang police station 1, may nga nagabaligya, sang fried chicken, mga Indian mango, may ukoy, man action dyan, nga may pasayan nga ba? Ukoy nga may pasayan, kung mga palamig, dira. Nasa panadto sa may dalom action dyan, na may ara sa gihapon sa mga nagabaligya, sinisang mga accessories, sa nga pag-maskara, panadistraction dyan mo, no, wala pa nakapauli ang iban, kagang sa tabok sini, mga bulak na dira ang baligya, kagati, mga kalanaan, man sa gihapon, no, nga nagadamo na ka nag-amat-amat naman liwat, bukas action dyan, no, so diri may mga baligya, nga ref magnet, no, mga souvenir sa gihapon, sa pag-maskara festival, ara pa sila gihapon, no, wala pa sila nakapuli sini, o kon nakabalik, no, kung nga diin sini ang ilang mga lugar, kaya may mga baligya, padirgyapon, nga mga bayo, mga bag sa subong. So, makita natin diri, halin diri sa may babaw, action dyan pa lang, no, sa may dalan sang San Juan, going diri sa may SM bala, ng damo sang mga pampubliko, sini mga sakayan, o kon jeep, ang naganilabay, kaya nag-standby man dito, ang mga taxi, sinaction dyan, no, kay ang sa dere daw, ang strike ng mga taxi daw laka-laka na lang ang iban siniaksyon dyan o kalabanan, gapila gid para magkuha sinisang pasahero para bala daw ka fairman sa iban ng mga taxi driver aksyon dyan, kiti kabalo naman daw ka alaka-laka sang gagakuha siniyo kung nagasaka sa taxi kay bangod, no, sa mabugat nga lakas ang trapiko, kaya yung aksyon dyan kung grabe ang traffic bala, no, kung heavy ang traffic, daw mambal ka na lang, hindi ka mag-taxi kay bangod, no, ang kilometrahe mo galakat nga galagat, pero tiga pundo man ang taxi bangod sa heavy traffic nga maaguman naton na driya sa maya syudad sang Bacolod. So ti subong kalabanan nga lakas ni nagalagaw nga makita naton na subong diri nga reaction dyan, no, so barangay 12 na diri mga estudyante, no, kaghalin man mismo sa ila sining nga mga ulubrahan, no, kaga sa diri sa may South Wing sini nga parte sa guwas sa South Wing action dyan, so damo naman nuwat, no, mga kalanaan diri kay mga food cart nga sa nga nagliligtad nga mga semana, mga 3, 2 pala na diri ang ako nakitaan, pero subong duara na sila action dyan, no, sa 10 kabilog ang pihak sini, no, sa dito sa may BPI ayon action dyan daw mga 5 na sila kabilog, no, sa may mga nagabaligya sinasang sa patusan, no, so man kada gabi o kon kada hapon na makita tadog amat-amat lagi damo diri ang mga food cart sini, no, nga plastar sa mga panghidaron sini sa syudad sang Bacolod, pero mayo man action dyan, no, kahit ibiskan pa paano, may mga initiative kung paano makakita sini ang aton nga mga kauturan action dyan. Kagati subong nga hapon, wala man sa mga dalkuan din insidente naglunta diri sa may syudad sang Bacolod, kaga sa subong manayanayang aton nga panahon kaga tiyempo action dyan, no, kagati ang sa mga dalanon ongoing sa gihapon sini ang mga road construction action dyan. So for action dyan, amo ina ang latest update mahatag sang patrol sa syudad sang Bacolod, ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Balikan talan sa karon para sa mga balita nga iya igadulong sa aton. Para sa ato talang nga maka-action live extension coffee mix, yari ng pinakabago pero pinakamanamit man nga ready to drink coffee product. Malapit. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB ah. Oops, di ka sure.
Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod, paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarangman mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga panahon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na I would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa ako niya. Antay-tres na, pabalik diri sa itong pagpangalagad. Diman sa Action Report sa afternoon edisyon. Good afternoon dira liwat kay Ma'am Ana Sinoro, kay Ma'am Marisil Pampliega. Good afternoon man. Kay Ma'am Lorna Diligencia, good afternoon. Si Ma'am Roses Cotito Bremundo, nagalantaw subong sa Bago City. Ngayong hapon dira sa family Cotito Bremundo sa Barrio Maaw, Purok Piña. Kay Ma'am Karen Miraflor, good afternoon. Sa Barangay Tangoba. Araman si Kagawad Bongjo Campo, good afternoon dira sa imo Kagawad. This time mga ka-aksyon, i-check na naman ang balita gika naman sa Bacolod City Government Center. Ngayon, pagpahamtang bala sa Barangay Sanitary Inspector ginapangabay sa sangguniang panglungsod sang Bacolod. Action Radio City Hall Report. Naton sa piyak kalinya si Action Dale Salazar. Action Dale, mayang hapon. Action dyan na kinasangagan nagpatigayon sang regular session ng sangguniang panglungsod sa Bacolod kasunod nga ti sa sining Miyerkules mera sa pagatambungan nga PCL o kon Councilors Liga ang mga konsehal sa Bacolod City rasa nga rin nagtulo temprano ang ilas nga session subong nga simana. So isa dito kaina sa ginaprobahan nga resolusyon sang konseho amo ini ang pangabaya sang City Council sa mga kabarangayan nga dapat mera sila sang i-designate action dyan nga sanitary barangay inspector kung itawag nga BSI. Ang resolusyon ang in-order ni Councilor Calao Pantevella nga chairman man sa nga Committee on Health. In light ini sa gyapon action dyan sa kampanya sang syudad angot sa prevention sang water and food-borne diseases lakip man ang cholera kaging damlag lang pag viral no sang ginaulod nga fried chicken diri sa may Bacolod City. So ginpahayag din ni Councilor Pantevella nga ti purpose sining resolution nga mapasangkad pa sa mga barangay sanitary inspector ang health and sanitation standards sa ilatag sa tagsa ka mga jurisdiction. Para dili kay Councilor Pantevella dapat proactive ang barangay lakip man ang local government unit para mapasiguro ang safety sang publiko ilabi na sa mga ginabaligya no sa mga lugar diri sa may syudad ambulant vendor man o kon hindi. Pamatian naton si Councilor Calao Pantevella.
nakita natin, and even the mayor, nakalabot na sa iya. And of course, we will have to push for legislations, especially sa pag-strengthen sa ambulant vendors. At sa ginambal natin, we have to be proactive kailan ng safety po sa aton mga constituents sa aton ni Ulikidon. May ara man existing ordinances and resolutions but kailangan i-strengthen tagid kay ang nakita naton natabo gid sa aton syudad. I think kailangan tagid although as early as of August I have already filed a resolution with regards to food safety that was in preparation para sa maskara and of course aton Chairman sang Committee on Health si Bacolod Councilor Calao Puentevilla. Update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat gid sa report ni Action Dale Salazar gikan naman sa Bacolod City Government Center. At least may ara nakitabla proper gid nga authority or person authority nga magka-regulate sa within the barangay level. We're already able to implement na mga existing laws para naman sa sanitation naton diri kag malikawan na naton ang kaangay nga insidente to balang dumanyo nag-viral kinalikdan nga may nadlaw kon sinimana atong ginbakal sa isa ka cart siguro bla nga ang ining nga iya nga nabakal nga Chicken Joy Baporte kada mo sang ulod mga ka-aksyon. Hopefully nga ma-materialize ini dali naman sa may Bacolod City. Sa Bago City ba ka-aksyon ng panigayon sila sa isa ka buy-bus operation kung sa rin nadakpan nining si Edgardo Quaison 51 years old kag residente sa Purok Paraiso 2 sakop ini sa barangay Talok sa Bago City. Lalabot sa iligang nga droga nga na-recover gikan sa posisyon kag kontrol si Quaison ang nakuhaan man sang illegal nga armas. Sa kabilugan base sa report diri sang Bago PNP nagkompeskar sa posisyon kag kontrol ni Quaison ining napulo tanan ka mga sachet sang suspected subugi na brobanta nagabugat 1.1 grams kag man ang nagabili based sa pagbulubanta mga 7,480 pesos. Pero wala labot sa mga ka-aksyon sa ginrikisa na recover man sa posisyon ni Quaison ining isa ka unit sang caliber 22 nga armas lutang kag 5 ka mga wala naglupok nga bala. May mga drug paraphernalia subong man ang 500 pesos nga buy-bust money mga ka-aksyon. Ining si Quaison sa record sang Bago PNP isa ka street level individual na medyo madugay-dugay naman nga ginamonitor sang mga kapulisan. Ang aton information ginangagaw nila nga ma-file ang case mga ka-aksyon or kung di man subong to most probably tomorrow. Hindi ka ba doon makita kadamo pa sa mga dokumento nga ginapangtipon sang aton nga mga otoridad. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Evergreen Herbal Capsule mga ka-aksyon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man?
Amo na would like kay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nambal niya nga isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na compose na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga kapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanatin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginagawa sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter direktay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko na. Iyan na tanong sa Diyos ang pagubay na pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri kong pizza lang agi kaya nga mo ito. Kumanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansa kon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kon nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules. Standard time na 5:45 na. Mabalik diri sa ating pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Good afternoon lang kay Ma'am Felizy Benzola. Ambalalo Vimin Ramos Basenilio. Ka-watch ka na da sa Action. PM me okay. Aba, ano naman attendance check ha? Alaman si Sir Jojo de los Santos. Good afternoon. Si Ma'am Maricel Pampliega. Good afternoon liyog ng Tamyaw kay Nanay Ditay. Kapamati sa perme sa Punta Talaban sa may syudad sang Himamaylan. Mga taga-barangay Talaban ha sa Himamaylan City, good afternoon. Sir Melvin Peñafil, good afternoon man. Araman si Ma'am Evelyn Sinaon, naga-monitor po gid kay Nanay Evangeline kagaylani hulagay sa may Purok Gaisano, Barangay Alihis. Ma'am Evelyn Pomoseno, good afternoon. Araman si Sir Doy Arthur, maayong hapon dira sir, no? Sir Alex Montesa, good afternoon. Naga-monitor lang pinaagi sa stereo kag sa FB live streaming. Maayong hapon dira kay Ma'am Van Mayo, kay Doc Matt Mayo, kay Ma'am Jinky Dialagdon, good afternoon dira sa inyong nga tanan. Amo man kay Sir Melili Oligo. Si Ma'am Teresita Batik-Batik Suela, good afternoon, Gid. Ma'am Cecil Bikbika, maayong hapon Action John, monitor lang ko no sa may Orchids kag Yellow Bill sa may Barangay Binubuhan. This time mga ka-aksyon, i-check nato ng report sang ato naman nga patol ang balik nga report ni Action Zil Minardo. Action Reports Afternoon Edition. Action Zil, sa report list kami. Action dyan, makabig na nga case close ang shooting incident nga nagluntad diri sa may Barangay Singkang Airport nga nasakupan sa Bacolod City Police Station 8. Sa diin action dyan, no, ginpayag kaina ni Police Major Jury Puerto na case close na ini bangod nga napasaka na ini ang homicide o kana frustrated homicide batok adriya sa may suspetsado nga si Ulysses Karampatana batok adri no o kana sa pagaluthang patay diri sa may biktima nga si Edmark Iwayan action dyan. Pero apisar action dyan, no, nga napasaka na ini ang kaso nga frustrated homicide, nag-process pa ni ini ang suspect nga si Karampatana nga makabail siya kay bailable ini ko no ang ginpasaka nga kaso action dyan, no. Kag ang sabahin naman sang tatlo ka nagsungka sini nga mga suspetsado nag-areglohanay naman, no, which is ini ang ginkastigo nila bala nga upod sini ni Iwayan action dyan, no, nag-areglohanay naman sila sininga tatlo kagati ang sabahin na lang si ang gina-negotiate pa sang kapulisan ini ang duwa pakakaupdanan sang suspect which is ato dito ang ginpatago nga natuad sang upod sini, no, ang gintuad sang upod sini sang suspect nga ginpatago ini ang armas action dyan, no, ang gina-negotiate subong amo ini ang duwa na lang gid kakaupudanan pa ni Ulysses action dyan but so far, no, ang ginaprocess subong so ginaprocess pa na action dyan wala pa siya totally nakabail pero case close na ini, no, so kay Police Major Jury Puerto action dyan. So, Pila Action Zil ang possible nga piyansa sina? Nagigit action dyan daw yara sa 200,000, no, ang anong bail case sila. Anong case na gin-file against sa iya sa suspect? Murder? Homicide in action dyan. Homicide, okay. Homicide, no, kay wala man sa may naka-witness na gin-finishing gini sa ulo ini ang victim, no? Or so, maybe guro. So meaning ang gin-file nga case gidya sa ang police is homicide or appreciation na ka piskal nga gin-homicide Azil. Ang gin-file gid homicide gid action dyan ang gin-file sinisang kapulisan. Okay. Yes, so pagdating sa bahin sinino ang makapamatuod pag in-action dyan kung ang gwaba sa autopsy report na mo pa ni ang ginahulat kay kung mapamatud-an diri sa autopsy kay makitaan man nila, no, kung ginatiro gid nga malapit action dyan ang victim so diri pa ni na pwede murder ang mapasaka diri sa may na utod ang linya ni Action Zil Minardo sa patrol. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippines Standard Time na balikan natin si Zil. Si
Action Zil kay anyway do ara sa guro galakat-lakat. Pero may mga ka-aksyon na salamat sa balita. Well, si Action Zil gina-contact naton balik mga ka-aksyon. And then Zil, no? I know for sure ara ka sa downtown area. Yes, Action Jan. Nakagati. Amo to sa rambal ko. Ang presyo subong sang isda no mas mahal pa kaysa sa presyo sang baboy. Oh? No? Oo, kay ti ang mga lagaw ni Action Jan no ara niya sa 320 no ang kilo. Ti subong ang baboy do ara lang niya sa 280 Action Jan sa tandari nga pagpamangkot sa maya central market sa ni kagati ang isda gani subong no depende man sa isda kay ang kalabanan gid nga nagadungka diri da mga man Action Jan mahambal tagid ba lang ang mga preskaged na ang sa may central market ni So kagati for example, ang nagahilira dira sa may area sang Gatuslaw nga nagabaligya, ano nga mga isda ang available dira Action Zil? aring ang nagahilera na diri Action Jan no nga mga isda amo ni ang mga lagaw no mga sapsap mga bilong-bilong Action Jan no ito isang bilong-bilong yara man gani gatugtog sa 180 sini ang kilo no bangros ara man sa 240 ang kilo Action Jan no kagati subong ang frozen gamat-amat naman mahal no depende sa mga grams man Action Jan mo Okay. no, yara man yang Kabalong Action Zil nagpagwa na sang guidelines, not Buena guidelines ang DTI for 2020 2022 rather, example, ang ham abi, no? Ang ham gali subong from 158 before, 163 na. So, and then, ang presyo masaka by 30 to 42 pesos. Oh. Pero, teka, ano sa presyo? makaon ka pa ham ako yung mamitlof lang ko anay ka pa ako Kaya mas bulubado. Pero, pag ang cocktail Action Zil, o masaka 33 pesos. ay oo correct get ang mga Nestle cream pag yung Action Jan Oo. no grabe ang pagsaka Ang cream sa 2021 59 subong malambot ko no ni 75 pesos. correct no may ara mga picture ka 75 78 Action Jan At ibot silingon tuod ginagali Action Zil nga makita mo da sa merkado blang nga tag 75. Kaya no amo na ginagali ang suggested retail price sining sini cream. Nagliga daw nakabakal ko sang condensed Action Jan kasi sobra na 50 ang presyo sini. Ba? No so ti oo mahal nagida katama subong sang balaklon no ko magsalad kati buko na lang hindi na buko salad. Ang buko na lang anay. ang elbow macaroni gani nga tag pila lang na ang pinaka mahal 106. Subong ang pinakamahal malambot na 120, 119 to 120. Ba? Kasi antes nga New Year nito mabalik ta ni sa tigalalag Action Jan. Ano? Sana Hindi naman taka-afford ng buko salad, balik ka sa suman. Mas suman ko lang may hati, bla, no? Kaya ang suman niya, pilit lang niya kagata. Kalamay ang imo nga panakot. Ang cocktail gani Action Zil, sa unang lata ka cocktail, tag pila ganin ang isa kadako do 250. Subong ang lata ka cocktail gadlaga ng 288 to 290. Di mga lapit ni 33 pesos ang iyang aginsaka. Oh, nakabot ako na 175, 180 ang presyo Action Jan. Bot singo tigulang. Sana Aminin mo. Aminin mo. Pero ang cheese gani, mahilig ka magkaon cheese? Oo. Ang cheese, ang tag 48 na nabay sa una. 48 lang na siya. Oo, subong madlaga na sa 55. Ano na lang yung pangabuhi, tama? Hindi, ano kayo nagsaka, maguro mo yung SRP subong, 55 pesos siya, at magkaon, tani ko magsalad, tani do, hindi do limitan, talaga na itong cheese nga ibutang, Kag imagine, Action Jan, ang amon ang presyo sa grocery store, panaguro ay, no? Oo, grocery store, pag-abot mo na sa mga doble na. Oo. Ang queso de bola, although wala gin man niya tanan ga queso de bola, pero ang pinakabarato nga 177 madlaga na sa lapit 200. Wow. Makon. Amayo lang actually parang kana istorya wala kay mayo ga queso de bola ya. Amo gani. Kote. Ano lang ang ako niya ano lang kes lang. Sana Ano man kes.
Sige. So ti action dyan, namin na ang balita gikan sa patrol, kag-update man sa presyo diri sa Maya downtown area. Hindi sa action ni Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon, rad. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat yun sa report ni Action Zil Minardo. Gindalas-das na lang ang presyohan ay dala sa may market. Kaya total ara man to sila ni Action Zil, no? Anyway, yes, it's right mga ka-aksyon. Nagpagwa na sa panibagong guidelines. Not so na guidelines and DTI. Check it out sa page karon sa Action Radio kay para mabalaan nyo mga basic, no? Na presyohan ay mga ka-aksyon. Sige, magabalik pa kita pagkatapos gid lamang sini. My family history ba na kamuusang tayo pili? Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga makapatitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko nakadaong ka man rapulong to. Tugal ko balala. Di siling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Kayo ano na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Kung
tungkol sila kay ara ko sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ihanak na ng San Diyos ang kagubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri kong Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Mga lang. Dako ng bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Good afternoon sa inyo tanan mga ka-aksyon. Sige, lapaw na kita sa panahon sa atong pagpangalagad. Inyong batian ang kabugusan naton nga presentation. Diri sa Action Reports Afternoon Edition, Martes kita, November 22, 2022. Salamat gid sa atong patultun na Vara Patomen Action Zil Minardo, upod na Action Pang Nixon Tahoma, aton mga News Center Action and Defensor Lisay. Diri naman sa studio ay Master Control sa atong technical side, upod na atong Action Nelmar Madera kag Action CJ Binares. Standby na sa Action Balita Evening Edition. Sa kinaandal ko naman ang inyo alagad sa kahanginan Action John Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sa kalipay kasubo umano kon kabudlayan. Hindi ni ang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines. Peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Uy, 6 p.m.